Sa number 7, isa ka amay patay makatapos makakaon sang snake turtle sa banwasang Moises Padilla. Ginrespondihan sang rescue team sa Moises Padilla Disaster Risk Reduction and Management Office ang isa ka lalaki sa sitio Canamo, Barangay 6, poblasyon sa Moises Padilla matapos nga nagpinot ang iyang dughan kag nabudlayan sa pagginhawa. Ginpahayag nga sa mga himata nga nagkaon sa snake-necked turtle. Ang lalaki ang naging kilala kay alias Dako, 47 anyos, upod ang iban pagid nga mga pumuluyo. Apang si alias Dako lang ang naglain ng pamatsag. Ginatagan sa supplemental oxygen ang lalaki nga gindala sa Municipal Health Infirmary apang siya ang gulpi lang nadulaan sa pulso. Gintinguan sa mga responder kag staff sang infirmary nga salbaron ang kabuhi sa lalaki apang ginbawian nini sang kabuhi. Masami nga makit-an ang snake-neck turtle o kung isa kasay isang bao sa mga tabang nga tubig. Ang mga ginakaon sini amo ang magagmay nga mga isda, insekto, lago, ulong-ulong, kag paka.